Sa number 7, paghimo sa mga spaghetti wire sa dalan Lacson, liwat ginsuguran sa katapos ang task force spaghetti wire sa Bacolod. Nagbalik saka sa mga poste ang mga linemen ang telecommunications company para manglalas kag maghimos sa mga kable nga nagalinambod kag nagasablag sa dalanon sa Bacolod kainas ang aga. Halin sa dalan Lizares kag Lacson Street, gilimpyuhan nila ang ilang mga linya pakato sa Bacolod Public Plaza. Ginsiling ni Councilor Pau C. nga nagapamuno sa task force spaghetti wires, madako pag kinahanglan nga ulubrahon agud mahimos ang tanan nga mga spaghetti wires o kung ang mga nagalaylay kag nagalinambod nga kable sa syudad para man nga mabuhinan ang ginakabig eyesore sa mga dalanon. Gani padayon ang iya panawagan sa mga telco kag bisan sa distribution utility nga tagaan atensyon ang kampanya nga nasuguran sa Benitez administration. Ginaduso na karon sa konseho ang ordinansa nga maga-require sa mga telco kag electric distribution utility nga magpatuman sang underground cabling system project para mapahagan-hagan ang kadamuon sang mga spaghetti wires. Pero kung sa makita ko, damo-damo, pag sa malubrahon, di mo na nga ayugid ko sa mga telcos, wala ang cooperation nila, kag ang commitment. Pero nakita ko ka namin, manong kay ti Ari, manditanan ang telcos ta, nagabot man sila. So, ang importante nga, masuguran gid naton liwat matinloan ta ang Bacolod, kiti isa gid ni ka plan ni Mayor.